Sa Good Vibes, pagi sa pag-inupdanay sa simbahan, ang masako sadto sa ML kag tambay nga mga kabataan na tagaan sang trabaho. Ang ilang nga istorya sa report ni Romeo Subaldo. Patambay-tambay lang sang una. Pa-Mobile Legends lang ukon ML. Pero matapos matagaan sa oportunidad sang ilang kaupod sa simbahan nga magtrabaho samtang nag-eskwela, naglain ang lakat sa pangabuhi sa mag-abyan nga Francisco Mejorada kag Christian Aling del Rosario. Si Francisco, 21 anyos kag second year student sang TUP Visayas. Si Christian naman, 18 years old kag first year college nga estudyante sang Kolehiyo San Agustin, Bacolod. Mga empleyado sila sang Daigon Cafe, nga ang original nga branch yara sa St. Francis Subdivision sa Barangay Taculing. Sila naman nga duha ang na-assign sa pop-up market sa likod sang Bacolod City Government Center. Ang tanan nagsugod sa pag-inupdanay nila sa simbahan. Isang nagibugay, ang naging pangalanan namon Daigon Cafe. Nga Daigon, no? Kaya ang minsang Daigon is Dalayawon. Dalayawon na sa kung sa Bisaya. That's why kay ang Dalayawon ang ginawa sa kabuhi namon. That's why kay sa giniblang Dira nakasentro. nakasentro ang ining ano, nga makabulig man sa mga young people sa simbahan namon. Dako kuno ini nga bulig sa ilang mga estudyante kay gintun-an nila kung paano magtimpla sang nanari-sari nga mga ilimnon halin sa kape pakadto sa mga non-coffee drinks, lemonade kag soda. Natunan man nila ang importansya sang kwarta sang nagtrabaho na sila pero dapat hindi maguntat sa pag-eskwela. So first nga role gate nga maka-brakative dapat ka eskwela. Amo na inyong role gid. Dapat wala nag-stop sa eskwela. Padayon eskwela sa tagab negosyo. Pali sino ka pa nag-iya inyo? Sino ka nag-iya? Nang amon mentor actually ano sila Bali yung couple. Bangod sa oportunidad nga ginhatag sa ilabilang mga estudyante pa lang, aminado sila nga dako gid ang pagbago sa ilang nga panggawi. Nakaupulik sa asin nga pamilya kay sa una huwag gid futuro, bala ko yung futuro ang hapon ko sa so sang nagsulod ko sini. So ga matama sila bala hatag sang pagsalig kag kumbaga kakabuligan man pagkakabuligan kang kung ano mayari ko di kakahatag ko sa pamilya. Hatag ka na. Ano namin mo sa unang wala puturo ano? So una mo lang gid layaw lang gid Lagaw lang. Gasto lang tanan. Gasto lang tanan. Tambay lang, ML, mobile games. So actually this is my first ever job pala. First mo rin nga trabaho. So nag-build up ano man stepping stone ko man sa akin nga sa future. Oo. Ma-learn man how to handle. Kasi mama mo kakataga ano man income? Kasi ka man sa mga gastuhon? So far mga 2 months pa lang ko din. So mga kinalanan sa balay. Kabulig ka man. Mga ano lang, Mga? groceries. Para sa ila, ini ang training pa lang para sa mas masanag nga palaabuton. Base pa lang pila ka adlaw, makapatukod man sila sang ilaman kaugalingon nga kapihan.